Ito ang Inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, kaso sa pagpanghimulos sa Bacolod nagsaka ikumparar sang nagligad nga tuig. Mga residente nga apektado sa enkwentro sa militar kag NPA sa Kawayan, temporaryo ginpahalin sa ilang mga pulian. Sa balita nasyonal, COMELEC hindi paghatag ang 90 milyon pesos sa Smartmatic kung hindi mapatudan nga wala sang kailabtanan sa isyu sang data leak. Pilipinas nagapabilin nga hilway sa Omicron XE. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamain sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Abril 20, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Alamin kung paano sumali sa Morning Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kung sa aton mga ka-action nga nag-upload sa aton via Facebook and YouTube, maayong aga. Yes, maayong aga. Karon nga adlaw April 20, no? Yes, Ilan April lang ka days 20. para sa anti-selection? Ha? Ilan lang ka days? 19 19 days. Dali na gid lang, boss. Kamay na lang gid yung Action Boy, ah. Hingagaw. Anong hingagaw? Sino mahingagaw? Hingagaw. Hingagaw, palista. Ay, kalain para maka-weekly budget. Yes. Ako na. Muna, hingagaw, palista. Anyway, sige lang. Karon nga adlaw gali birthday ni Daydi Soke, no? Happy birthday, Daydi. Yes, happy birthday. Oo, karon nga adlaw Grace Daydi Soke. Happy birthday. Dara sa imo, may your birthday be memorable and may enjoy this day. Yes. Morning dara sa imo Dides kag sa kay Richard dira morning man, no? Kay Miss Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona, maayong aga. Kay Ems Aboso, oy kagawad, good morning. Yes, good morning, Mami Ems. Nunanda na gila niya nga kagawad manawag kay Mami Ems, no? Oo, pila na lang siya ka-days siya. Ang birthday? iyang birthday. Mga pila na lang 17 garo. 17. Countdown. Countdown ang birthday ni Mami Countdown Ems. sa birthday ni Mami Ems, no? Yes. Good morning, Madra, kay Ma'am Luisa Luing Melos. Morning sa imo, Dra, kag kay Melchor Melos. Maayong aga, no? Kay Ruby Fukihara sang Japan. Good morning. Yes, good morning. Dra man kay Homa Lumena sa may Gardenville Subdivision. Kay Rodolfo Palata, good morning one. Sa tanan dira nga nagapakapi, sa tanan nga mga kapihan, maayong aga sa inyo. Sa mga tindahan dira, sa may Libertad Public Market, Burgos Public Market, kag sa Central Market, good morning. Sa Suma, Granada, sa may Estefania, tanan nga mga tindahan dira, maayong aga sa inyo. Sa may Barangay Banago, sa mga komisyonan dira, maayong aga. No? Kay Faustino Capillos Navarro Jr. watching from Lahad, Datu sa sa Sabah, Malaysia. Uy, good morning. Sabi no, ang pinakalapit lang nga kantuan kung mag-agi ka sa makadto sa Malaysia, di ka agi sa Sabah. Sa Mindanao, may hara na katultol ka na kayo doon ka Mindanao ka man. Sa Sabah, sa sa Tawi-Tawi. Siguro dito ka sa may Tawi-Tawi backdoor na na, dahil. Boy. Oo. Sabah, Yes. Malaysia. Oo. So, mga damo daga tawag sini kani ga illegal bala Illegal entry ho. sa Malaysia. Kay Miss Jinky, thank you for the 100 stars. Ngayon padala. Salamat, Gid. Good morning kay Salamat. Arthur Jeff Villasor. Kay Emma Abaluna Ababaw. Good morning, man. Kay Miss Lily King. Dayo na ganun kay Miss Lily King. Miss Lily, tuloy na tuloy. Tuloy. Oo. Nagkatawag sa negative ang iyato nga swab. Yes, we're glad na naging negative ay ang swab test, no? Yes.
Kay madayon gid. Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo, good morning Manuel Amar, aga. Kag kay Maria Merlin Espinosa. Si Maria Merlin Espinosa, I think sa kwan sa mo kung di ko malipat sa Dallas, Texas. Dallas, Texas. Yes, Good Dallas, morning, Texas. Good morning na sa imo. Baby Gregorio Yulo. Monitor kami always upod tatay Dolfo, nanay Jutay, Janice kag saya husband sa poblasyon DSB. Standby na sa mga balita lokal. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop. Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna ang mga balita lokal. Nagsaka naman ang kaso sa pagpanghimulos sini nga tuig kumparar nagligad nga tuig diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Bacolod City Police Office Chief of Operations Lieutenant Colonel Lester Liada, umpisa Enero tubto Abril sini nga tuig may 22 ka kaso sang pagpanghimulos ang na-report sa naglaylayan nga estasyon sang BCPO ikumparar sa siyam ka rape case incident sa amuman nga mga binulan sa naligad nga tuig. Sunod kay Liada, pilas sa mga rason amo ang hubog ang mga biktima kag ang iban bangod nga mga menor de edad. Dugang panilyada, kalabanan sa mga kaso ginakabig na nga case solve bangod na identify ang mga suspitsado kag napasakaan na sang kaso. Ginpahayag ni Police Major Robert Indiape, ang officer in charge sa Kawayan Police Station, nga temporaryo nga ginpahalin ang wala pa may baluan nga kadamuon sa residente sa Sitio Bahay kag Patol, Barangay Kaliling, bawod sa nagluntag ng enkwentro kahapon sang aga. Suno kay Indiape, ginpahamtang maini sa proper sang Kaliling, bawod padayon pa ang operasyon sang Philippine Army batok sa ginapatihan miyembro sang New People's Army o kon NPA. Sa inisyal nga impormasyon nga nabaton, may 15 ka NPA ang enkwentro sa Philippine Army kag naglabot sa napulo ka minutos ang pagbayluhanay sa lupok. Isa na ka NPA ang kumpirmado nga patay kag nakuhaan sang isa ka M16 Armalite rifle. Ipa-verify pa ni 3rd Infantry Division Commander Major General Benedict Arevalo ang desisyon sang hukmanan may kangtanan sa pagpamatbat sa duha kakatapos ang Philippine Army sa idalom sang 61st Infantry Battalion nga natudlo may kaymuan sa pagpatay sa kay Benjamin Bailes sadtong 2010 sa Barangay Suay, siyudad sang Himamaylan. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahag ni Arevalo nga iya pa iniusisaon kag ang mga legalidad sang kaso. Sa desisyon ni Judge Ana Celeste Bernad sang Bacolod Regional Trial Court, ginpamatmatan sang 40 ka tuig nga pagkapreso kag magabayad sang 300,000 pesos sanday Rafael Cordova kag Regine Laus sa kaso nga murder. Hindi na pagpabalikon sa ilang lugar ang 5 sa 12 ka pamilya nga gin-evacuate sa Purok San Jose, Barangay Alihis, Siyudad sang Bacolod nga naka-eksperyensya sa landslide bangod sa Bagyo Agaton. Ini ang rekomendasyon sa Recovery and Rehabilitation Team sang Bacolod CDRRMO kasunod sang natabo nga pagsinapol. Ginpahayag ni Eunice Shocon, Local Disaster Risk Reduction Management Officer 3, ang balay sang 5 ka pamilyang ginakabig nga yara sa critical danger zone. Suno kay Shocon, ila na ini nga ginadangop sa Bacolod Housing Authority para sa pagproseso sa mga requirements sa relocation sa mga apektuhan nga pamilya. Natala na nga magpadala sang sulat ang CDRMO sa Division of Bacolod City para pangabayon nga magapabilin sa evacuation center sa EJ Garcia Elementary School ang 5 ka pamilya. Magabalik naman sa ilang lugar ang 7 ka iban pa nga pamilya. Nagpasiguro naman ang CDRMO sa bulig sang DSSD nga padayunon nila ang paghatag sang bulig lakip ng medical assistance sa mga pamilya nga magapabilin sa evacuation center. So among these 12 families, 5 ang ilang nga balay na situate sa ng critical danger zone sang barangay. So ang recommendation namon kag ang gindangop man namon sa Bacolod Housing Authority nga kung diin sila temporarily ma-relocate.
Sa ibang baraton nga balita lokal, suspendido sang 2 ka semana ang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan sa probinsya sang Negros Occidental umpisa Mayo 2 tubtob 13 bangod sa eleksyon. Suno kay Ian Arnold Arnaiz, ang Information Officer sa Department of Education Negros Occidental, kabahin na sa ilang school calendar. Dugang pa, sa sulod sa 2 ka semana nga wala sang klase, bilinan sila sang mga aktibidad. Para naman sa mga manudlo nga hindi mag-service eleksyon, kinanglan sa gyapon mag-report sa eskwelahan kag mahimo sila makapatigayon sang house-to-house visitation sa mga kabataan. Ginpasakaan na sa kaso sa Hinubaan Police Station ang suspect nga nagpatay sa iabyan nga nagresulta sa pagkautod sang ulo sini. Sunod sa head o sunod sa hepe nga si Police Major John Ganzon, kaso nga murder ang atubangon ni Jerry Del Carmen, 26 anyos sang Zone 11, Barangay Bakuyangan, Banwas sang Hinubaan. Dugang pa ni Ganzon nagapabilin ang rason nga pangimon matapos maaki ang suspect bangod ginasunlog sang biktima nga si Rene Cano, ang live-in partner samtang nagainom. Ginsundan sang suspect ang biktima kag gintadtad sang labo tubtob nga magbulag ang ulo sini sa iya nga lawas. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Comelec, hindi paghihatag ang 90 milyones pesos sa Smartmatic kung hindi mapatudan nga wala sila sang kailabtanan sa isyo sang data leak. Samtang Pilipinas, nagapabilin nga hilway sa Omicron XE nga variant sang COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Sa aton mga ka-aksyon, Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinang
Yes! Okay na, James. Sige, good morning, Liwat. Sa kay Baby Gregorio Yulo kay na, no? Sa DSB. Jory Nipomuceno. Good Yes, morning. good morning. Sige, go. Good morning, man. You good morning. Good morning. Dito sa'yo tagilaso kagin Si Jory. Si AJ Nava, good morning sa imo. Greet niya lang iasawa nga nagapangapi si Roslyn Nicor. Sa tanan nga, taga Sipalay City, good morning. Yes, good morning, Dra, sa inyo. Wow, taga Sipalay siya gali. Sige ah. Kaya Tia Kimeriman, good morning sa imo, Tia. Consistent kita si Tia sa pagbugto kada aga. Ugani, no? Anong sama mo na guro nga? Yes, oo. Malakpakan. Hindi mo na siguro nga hindi sa magdako kung nala bugtaw aga pa, no? Kay Ama, aga, basta, lain, basta gani. lain na ako gabi ka na matulog. Oo. Late ka na Tapos siyang matulog. matulog pa ni sa. Pero ang bugtaw, okay lang ang bugtaw nga aga pa. Okay, gina action boy. Ako mas pilihan ko lang morning. Oo. Sa evening. Because ang kuan, ang ano kanina, ang worm, ano kanina, ang early birds catches worm. Catches beautiful worm. So, chak pa nang makuha sang nest. Amo na akong isa, hindi advisable sa worm nga magbugtaw aga pa. Kaya ba si may early bird na? Doon si may early bird na catches Kag worm. makat Kag makat siya. So kung ano sa ti, wala catch. Wala na. Siling. Nala ng bird lang early. Worm yan, di na patataw ka. Good morning, Miss Jinky, sa iyo family. Si Mama yan, Lulit Dialagdon, Papa Joe, Kirina, Aldrich, John Apil, Alcherry, Cherry Lynn, Jen Dialagdon, Jane Nagor, Gracil May Villar, Florence Mallorca Refuela, Rose Villaluna, Tali Casanya, Annabel Refuela, kay sa tanan niya nga family sa DSB. Maayong aga. Mag-aga, Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, dra sa Rochester, Minnesota. Yes, Good morning, man. Good morning. Che Zamora, good morning. Salamat, kids. Salamat. Kaya Salamat sa asin. ayaw mo siya rin nakatagas no? Yes. Si Mililio Ligoy, good morning man sa iyo, sir. Ruel Montaño Vicente, good morning. Present siya ko, no? Yes. Jodenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man sa imo. Anong gina-OMG ni Ma'am Van? Kaya, ambot lang. Kay May Aplaska, Susana, good morning. Good morning man kay Dennis Richard Tiboroma. Ara siya. Yes, ang San Enrique. Kay Bongbong Espigol, good morning. Bia Jonathan, Joshua Bia, morning sa imo. Oo. Kay Bongbong Alex siya pala. Fuentes, may aga. Sa kay Alex Fuentes, kay Russell Gomez. Sige, siling ni Ma'am Van. After Lily, my turn naman puli dira. Ready naman ko. Yep. Ha. Uy, ala, perfect. Yes. Looking forward, Miss Van. Looking forward sa inyong pagpauli and meeting you. And getting my car. Atong car ko. Gagamay. Kasabat. Kaya mas straight ng iyong mga likod. Si Rex Perez Nagalio is still on quarantine sa Manila Hotel. Ay. Namin na daya Rex nga kwan. Nga quarantine facility. Sa Manila Hotel. Kasi na mga sa Manila Hotel. Kakanto na sa Manila Hotel Action Doors. Ang mga staff na daya naka-kuan gina daya naka-barong kag naka nang mga Bible naka-saya nakuan la ng Filipiniana. Naka-Filipiniana. Naka-Filipiniana, naka-Pilipinas, naka-Filipiniana na dayang mga bayi, lalaki nakabarong, nan. Bongga. Namin na da. Dra ka bla ko magpa Manila, ka dra ka bla star. Mo star nila. Basi ano man, Maharlika. Ate, siyempre Maharlika. Kaset. Dugunga. Ano? Kaset. Hindi ka lang ilis sa mga sulo. Ano? Sulo. Ano? sulo? Mga anito. Ang nga ako, tiyo pagkatutuya sa ano, tutuya mo sa As, sa kanto ya. Kabayan. Sabi mo ito ba no, kabayan? Kabayan. Very OFW. Ako ito nga itong ginstayan sang nag-tour ang ARB sa Manila. Saan o yan maliwan? Ate, si Manso na. Tapos ko na. Eleksyon na. Feeling ko, sure na. Maliwat siya ko na. That's one na. Sige lang bala. Sige Hope. Hope lang. Hope. Don't lose your hope. Yeah, don't lose your hope. Yeah. Okay lang sa ako nga nakakanto na ko. Yato yung wala pa yung kanto. Si John kag sila ni Action Eden. Wala pa sila ni James. Wala sila kaupod. Ni JM. Oo. Wala sila kakanto. Why sila
kanda nakaupod nga nang gagwa gid tabla Oo. sa mga malayo Wala nga gid mga lugar. kadayon. Kapila na nagplan. I think na Feeling ko pa-resign sila. I think na silang malas. Malas gid siya. Nga wala taga kadayon no. Sige Oo. lang. Daw ay Hopefully kadayon. after election basi pala. Ang last na to nga plano tani last time magkuanto bantayan eh. Oo. Sa Kamsawi to tani do nakapreparar ka na to sa imong Galing nga wala mga. subong kapsawi. Why na? Dugin ano na to kuno ginisla nila name. Okay. Sige lang basta importante bantayan. Oo. Ah. Ronnie Villanueva, good morning man. Good morning ko na si asawa si Carol. Kag si bata nga si Ron Daniel. Good morning. Si Christopher Corsiga Masmela, maayong aga man dira sa imo. Kag sa kay Teresa Linaha Kayaw. Morning. Kag kay Stella Maricelis. Dira sa kay Jean Buarom, good morning man. Stand by na kita mga aksyon sa ato nagapanguna nga mga balita national. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita national. Hindi pagihatag sang Commission on Elections ang 90 milyones pesos nga kulang sa Smartmatic tubtub wala na mapantudan nga wala sang kailabtanan ang ini nga kumbuyahan sa issue sang data leak. Sa Senate Committee on Electoral Reform hearing, ginpahayag ni COMELEC Chairman Say Damin Pangarungan nga ining kabahin lamang sa tikang sang komisyon kung mapamatudan sa nga ginlapas ang kontrata kag mahimo magaresulta sa termination sang kontrata sumungman pagbutang sa Smartmatic sa blacklist bilang pagsunod sa Data Privacy Act kag Civil Code of the Philippines. Ang kulang nga 90 milyones pesos kabahin ni sa ikatatlo nga tranche sa bayad sang COMELEC sa Smartmatic nga nag-due na sa bulan sang Marso. Gin pasiguro sang Malacañang nga handa ang gobyerno kag uniform personnel sang pungsod agud ipabilin ang kalinong kagatawhay sa patigayonon nga Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Ginhimo ni acting presidential spokesman Martin Andanar ang pagpasiguro matapos nagwa ang aligasyon sa plano nga destabilisasyon sa adlaw sang eleksyon. Nagpagwa man sang pahayag ang Philippine National Police angot sa nasambit nga aligasyon kag ginapasiguro nga tutukan ang anuman nga pagpamahog sa panahon sang eleksyon. Nagapabilin nga hilway ang Pilipinas sa Omicron XE variant o kon recombinant sang duha ka sublineages ang mas makalalaton nga Omicron variant. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala nagauntat ang DOH sa pag-monitor sa posibilidad nga pagsulod sa Omicron XE sa Pilipinas. Una ginpaatag sa infectious disease expert nga si Dr. Edsel Salvana nga mas kinahanglan tutukan ang Omicron XE tungod mas madasig pa ang paglaton apang mahimo nga hindi mas malala ang epekto sa lawas ukon makaapekto sa efficacy sang available nga mga bakuna. Nagdonar ang gobyerno sang China sang 10 milyones pesos agud makabulig sa manalitan sang Bagyo Agaton. Nagpalabot naman sang mensahe sang pagpakigunong sa Chinese President Xi Jinping, State Councilor kag Foreign Minister Wang Yi, kanday Presidente Rodrigo Duterte kag Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. Dugang pasinigin na pangamuyo nila nga malampuasan sa mga biktima sang Bagyo Agaton ang makabudlayan kag ilayon nga makatukod sang puloy-an. Nabuyagyag naman sa hearing sang House Committee on Ways and Means nga illegal naman nga ginapasulod sa pungsod ang cooking oil o kon mantika.
Ginpahayag ni Albay Representative Joey Salceda, hindi lamang produkto sa petrolyo kag langis ang ginapalusot kundi pati cooking oil. Sa pinakauling record, naglambot sa 300 bilyones pesos ang mantika nga iligal nga ipasulod sa pungsod. Nagapati naman si Salceda nga may mga kahimbon sa Bureau of Customs, rason nga mahapos ang ginahimo nga iligal kag mahinay ang proseso para mapamatbatan ang mga imbolbado sa smuggling. Naka-record ang Taal Volcano Network o kon TVN sa kanong ka-volcanic earthquake sa Bulkan Taal sa nakaligad nga 24 oras. Sunod sa FIVOX, kalakip sa na-record ang 3 ka-volcanic tremor event nga may kalawigon nga tugtub 84 minutos kag 3 ka low-frequency volcanic earthquakes. Nagabugaman ang bulkan sa sulfur dioxide nga 380 tonelada kada adlaw sa Abril 18. Sa karon yara sa alert level 2 ang Bulkan Taal. Paday naman ang rekomendasyon sa FIVOX na ginadilian ang pagsulod sa Taal Volcano Island Permanent Danger Zone kag labi na sa main crater kag daang Castilla Fissures kag pag-okupar kag paglayag sa Taal Lake. Ginadilian man ang pagpalupad sa anumang aircraft malapit sa nasambit nga bulkan. Sa katapusan nga bahin sa aton balita nasyonal, ginpahayag naman sa anay senador kag nagadalagan liwat nga senador nga si Loren Legarda nga ang bag-o nga pagsulundan nga pagpresenta sang negatibo nga antigen test antes magsulod ang isa ka biyahero sa Pilipinas ang epektibo kag masaligan nga paagi para nga mapunggan ang pagsulod sang COVID-19 sa pungsod. Inibagod nga kinanglan sang negatibo nga antigen test ang dapat nahimo sa isa ka sertipikado nga professional sa isa ka laboratorio, klinika, parmasya kay iban pa nga katulad sini nga mga establishmento sa pungsod nga ginhalinan sang biyahero. Nagapati si Legarda nga dako ang mabulig sang pagsulod sa mga biyahero sa pagpapaskog sang micro, small and medium enterprises sang pungsod nga amat-amat pa lamang nga nagabangon halin sa halin sa epekto sang pandemya. Bilang author sang Micro, Small and Medium Enterprises Act, ginpahayag na Legarda kinanglan masuportahan ng MSMEs sang pungsod para mapadasig ang pagbangon sa ekonomiya. Dunga pa ni Legarda nga mga biyahero nga nagasulod sa pungsod ang makabulig sa paagi sang ila sini hindi malikawan nga pagbakal sa mga produkto kag serbisyo sang mga MSMEs samtang yari diri sila sa Pilipinas. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Good morning lang dira sa kay Ate Rose Ann Nava kag sa tatlo ka mga bata katulog pa kuno halin kay Baby Franz MJ Nava. Yung tamyaw yang katulog. Pamukawa bla kag tamyaw. Kag happy birthday sa akon abyan kay Daidi no, kay Grace Daidi Soke sang Bago City. Happy birthday Dides. May you enjoy your day today. Morning madra kay amigo ta Richard Sok. Mga ka-aksyon inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Ubod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Ubod gapon sa Indian News Team. Aksyon Dorel Cabato. Kag-aksyon Void Run, mga ka-aksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.